Mayong adlaw sa inyo mga utod ko kag mga kabyanan ko kay Ginoong Kristo sa subong nga adlaw amo ang adlaw sang Miyerkules petsa 27 sa bulan sang Setyembre tuig 2023. Sa subong adlaw ang adlaw man kung sa diin ang kalabanan sa aton mga utod ang mga Kristiyano Katoliko ang nagadebosyon gid sa mahal nga Iloy sang sagihapon nga panabang on Our Lady of Perpetual Help kag amo man sa subong adlaw suno sa kalendaryo sang aton Iloy nga simbahan ginasaulog kag ginadumdum subong ang kafestahan ni Saint Vincent de Paul o kon San Vicente de Pablo. Sa subong man nga adlaw nga ini si San Vicente de Pablo kon Saint Vincent de Paul ang nagtukod sang orden nga ginatawag Daughters of Charity nga nagaatipan kag nagapakaon sa mga imol kag sa mga ginagutom. Kag gani diri sa syudad sang Iloilo ang eskwelahan nga Katoliko o kon Catholic school diri sa syudad sang Iloilo nga amo ang Kolehiyo del Sagrado Corazon de Jesus ang nagadumdum o nagasaulog gid sang kafestahan ni San Vicente de Pablo o kon Saint Vincent Ferrer. Kag sa subong man nga hapon, akon kamo gina-welcome sa aton nga programa sa subong nga hapon nga ini. Sa kada Miyerkules nga adlaw, amo ang Hiligaynon Catholic Bible reading. Kag yari pa lang kita sa libro sang Exodo. Kag sa subong nga hapon, isa na naman ka kapitulo sa libro sang Exodo ang aton nga pagbasahon sa subong nga adlaw. Gani ginatamyaw ko gid ang aton mga kauturan kag mga kaabyanan nga nagapamati nga nagalantaw sa aton video subong dira sa una-una diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo amo man sa probinsya sang Guimaras sa mga nasakupan sang Archdiocese of Haro amo man dira sa mga kauturan naton sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz dira sa nasakupan sang Archdiocese of Capiz amo man sa mga utod naton dira sa bilog nga banwa sang Kalibo kag sa probinsya sang Aklan sa nasakupan sang Diocese of Kalibo amo man sa aton mga kauturan dira sa probinsya kang Antique sa mga nasakupan dira no sang Diocese of San Jose de Antique no amo man sa aton mga kabyanan mga utod sa probinsya sang Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod sa mga nasakupan sang tatlo ka diocese nga among Diocese of Bacolod, Diocese of San Carlos, ug Diocese of Kabangkalan. Kina-welcome naton aton man nga ginaabi-abi ang aton mga utod nga nagapamati ka nagalantaw sa aton subong nga video sa mga kauturan naton dira sa Mindanao sa bilog nga syudad sang Coronadal sa probinsya sang South Cotabato, Maguindanao, Sarangani, ug sa Sultan Kudarat labi na gid dira sa syudad sang Tacrong kag sa mga nasakupan sang Diocese of Marbel. Agabuman sa aton mga kauturan nga mga Ilonggo sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas kag sa diin man nga bahin sang bilog nga kalibutan. Aton man nga ginabi-abi kag aton man nga
welcome diri sa atong programa. Ang mga utod naton nga nakaintindi, no, hindi man Ilonggo pero nakaintindi gid sang pulong nga Hiligaynon. Kag hindi na naton pagpadugayon pa, ako ang inyo alagad sa tagsa ka Miyerkules nga adlaw kag man sa Domingo nga adlaw sa atong programa ang Katesismo sa Hiligaynon Online. Ako si admin ninyo. Kag hindi na naton pagpadugayon pa, sugodan naton ini sa isa ka malipot nga pangamuyo. Pangamuyo antes magbasa sang santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, amon agalon, kawang dalan, ang matuuran, kag ang kabuhi. Itugot nga makatuon kami sang imo kaalam. Paagi sa pagpangabudlay ni San Pablo nga apostol, kag sang simbahan katoliko, ipadala ang imo Espiritu Santo sa pagtudlo sa amon, kag magpahanumdum sa amon sang imo mga ginpang tudlo. Amen. Agamay adto mga kabyanan, kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, ang aton malipot nga pangamuyo. Kag mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, sa nasiling ko na maisa na naman kita nga kapitulo nga aton nga pagabasahon sa libro sang Exodo, sa gikan sa santo sa kasulatan nga amo ang Biblia. Kag pagkatapos ini mga kabyanan kag mga utod ko, aton nga lantawon kung ano ang ginaunod sini sang kapitulo 30 sang Exodo. Lantawon nato no ang isa ka Bible scholar nga aton kuno gid ang ginaunod sa sining kapitulo 30 sang Exodo. Mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, ang kapitulo 30 sang Exodo ang nagaunod sang 38 tanan ka mga bersikulo. Kag aton ini subong amo ang aton nga pagatalakayon kag aton pagabasahon sa aton nga programa subong nga adlaw diri sa Hiligaynon Catholic Bible Reading. Exodo Kapitulo 30. Ang altar sang insenso. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, maghimo ka sing altar nga sunugan sang insenso. Himuon mo ini gikan sa kahoy nga akasya. Kinahanglan kwadrado ini, 18 ka pulgada ang kalabaon, ug 18 ka pulgada ang kasangkaron. Pagtatlo katapak ang kataason,
Kinahanglan ang iya mga sungay-sungay unay sa sini. Haklapan mo sing puraw nga bulawan ang ibabaw, ang iya apat ka kilid, kag ang iya mga sungay-sungay himuan mo sing molde nga bulawan sa palibot sini. Himuan mo sing duha ka mga sulusing-sing nga bulawan, kag itapod mo sa idalom sang molde sa duha sini ka kilid, agod nga pagaguluan sang yayungan kun ini pagadalon. Himuon mo ini nga mga yayungan halin sa kahoy nga akasya, pagaklapan mo ini sing bulawan. Ibutang mo ini nga altar sa atubangan sang kurtina nga nagakabit sa luyo sang kaban nga nasudlan sang malapad-lapad nga bato sang kasugtanan, nga sa ibabaw sini yara ang takop. Amo ini ang duog sa diin magapakigkita ako sa imo. Siya aron magasunog sang insenso nga mahumot sa ibabaw sini kada aga kung nagaaman siya sang mga suga. Iya man ini pagasunugon kung siya magsindi sa mga suga sa kapunanon. Ini nga paghalad sang insenso dapat magpadayon nga wala sing untat sa tanan ninyo nga mga kaliwatan. Hindi ka maghalad sa sinisang insenso nga ginadilian o kung bisan ano nga sapat nga halad nga sinunog o kung bisan ano nga halad nga kalanon. Pag hindi ka magbupo sa sinisang bisan ano nga halad nga ilimnon. Makaisa sa isa ka tuig si Aaron magahiwat sang seremonya para sa kapatawaran sang sala sa mga sungay-sungay sini. Makaisa sa isa ka tuig himuon niya ini para sa altar sa dugo sa mga sapat nga ginahalad tungod sa sala kag sa kapatawaran. Dapat man ini himuon sa masunod nga mga kaliwatan. Kinahanglan manginbalaan gid ini nga altar nga nahalad sa Ginoo. Ini mga kabyanan kung inyo makita amo ini ang ginalaragway sang Exodo Kapitulo 1 pakadto sa Exodo Kapitulo 10. May na ang laragway mga kabyanan sang altar sang insenso. Buhis para sa templo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, kung magkuha ka sing mga senso sa mga tawo sang Israel, ang tagsa ka tawo magbayad sa Ginoo sang bili para sa iya kabuhi. Agod nga wala sing halit nga magaabot sa ila samtang ginasenso mo sila. Ang tagsa-tagsa nga nalakip sa senso dapat magbayad sang balayran nga ginapangayo suno sa talaksan sang templo. Ang tagsa-tagsa dapat magbayad sini subong nga dulot sa Ginoo. Ang tagsa-tagsa nga naisip sa senso nga nagaedad sang 20 ka tuig paibabaw, magabayad sini nga kantidad sa Ginoo. Ang manggaranon hindi magbayad sing sobra o kun ang imol sing kulang. Kung kamo magbayad sini sa Ginoo para sa inyo kabuhi. Batunon mo ini nga kwarta gikan sa mga tawo sa Israel. Gagamiton ini sa pag-alagad sang tolda nga teleponan. Tungod sini ang Ginoo magadumdum sa mga tawo sa Israel. Pag manginbayad ini para sa inyong mga kabuhi. Ang labador nga saway. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, maghimo ka sing labador nga saway, nga may tulong-tungan nga saway. Ibutang mo ini sa ulot sang tolda nga teleponan kag sang altar. Pagsudlan mo ini
sing tubig. Sa sini siya aron kagang iya mga anak kalalaki magapanghinaw sang ilang mga kamot ag sang ilang mga tiil. Kung magsulod sila sa tolda nga teleponan, kag magpalapit sa altar sa pag-alagad subong mga pare, sa paghalad sa Ginoo sang dulot nga ginasunog paagi sa kalayo, hindi sila mapatay o kung makapanghinaw sila sa tubig. Dapat sila magpanghinaw sang ilang mga kamot ag sang ilang mga tiil, agod hindi sila mapatay. Amo ini ang pagsulundan nga dapat nila tumanon ag sang ilang mga kaliwatan sa walay katapusan. Amo ini mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Kristo ang giyatawag nga labador nga saway. Kung sa diin siya aron kagang iya mga anak kalalaki nagapanghinaw antes sila mag-alagad sa Ginoo. Ang lana nga inughaplas kag ang insenso. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, magguha ka sing pinakamaayo nga mga pahamot, 20 kalibra nga mira nga agwa, 100 kalibra nga mahamot nga kanela, kag 10 kalibra nga mahamot nga kalamot, 20 kalibra nga kasiya, tanan napilo suno sa talaksan sang templo, kag 2 ka galon nga lana sang olibo. Gikan sini maghimo ka sing balaan nga lana nga inughaplas. Subong sang pagmixkla sa wanog himo sing agwa. Kinahanglan manginbalaan ini nga lana nga inughaplas. Haplasan mo sini ang tolda nga teleponan, ang kaban nga mas nga nasudlan sang malapad-lapad nga bato sang kasugtanan, ang lamisa kag ang tanan sini nga mga panit, ang mga gamit, kag kandilerohan, kag ang mga gamit sini, ang altar nga ginasunugan sang insenso. Ang altar para sa mga halad nga pagasunugon, kag ang tanan nga mga gamit, kag ang labador, takip ang iya tulungtungan. Sa sini nga paagi ihalad mo ini nga mga butang, kag kinahanglan manginbalaan gid ini tanan. Ang bisan ano nga makatandog sini manginbalaan. Dayon haplasan mo si Aaron kag ang iyang mga anak ka lalaki kag ihalad mo sila nga mag-aalagad sa akon subong mga pari. Singganon mo ang mga tawo sang Israel. Ining balaan nga lana nga inughaplas kinahanglan manginbalaan para sa inyo kag sa inyo palaabuton nga mga kaliwatan. Hindi mo dapat ini pag-ibubo sa ordinaryo nga mga tawo kag hindi ko mo maghimo sing kaangay sini nga pagmixkla. Balaan ini o dapat ninyo kilalahon nga ini balaan. Ang bisan sino nga maghimo sang bisan ano nga kaangay sini
o kung magamit sini sa bisan kay sino nga indi pare, pagaseparahon siya sa iya mga kahimataan. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, magkuha ka sing pareho nga kadamuon sa sining masunod nga mga pahamot, estakte, onika, galbano, kag puraw nga insenso. Gikan sa sini maghimo ka sang insenso, subong sang paghimo sang manughimo sing agwa. Kinahanglan asinan ini puraw kag balaan. Bukbukon mo sing mapino ang bahin sini. Pagibutang mo ang bahin sini sa atubangan sang kaban nga nasudlan. Sa mga malapad-lapad nga bato sang kasugtanan sa tulda nga teleponan. Ang duog sa diin ako magapakigkita sa imo. Kabigon mo ini nga insenso nga labi kabalaan. Hindi ka maghimo sang bisan ano nga insenso, paangay sini nga pagmix ka nga imo gamiton. Kinahanglan kabigon mo ini nga isa ka balaan nga butang nga nahalad sa Ginoo. Ang bisan sino nga maghimo kaangay sini nga pahumot para sa iya kaugalingon, pagaseparahon sa iya mga kahimataan. So amuyad to mga kabyanan kag mga utod ko ang atong pagbasa sang Exodo Kapitulo 30. Mga kabyanan kag mga utod ko, kay Ginoong Kristo nagatamyaw ako sa inyo liwat sa ang maayong hapon. Karon nga hugnat mga kabyanan kag mga utod ko, aton konsultahon kag lantawon ang ginahambal sang Bible scholar nga si Matthew Henry. Sa iyang sinulatan nga Matthew Henry Concise Commentary on the Whole Bible. Mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Kristo, ang Exodo 30 bersikulo 1 tubtob 10 nagahambal nga ang altar sang insenso ang nagasimbolo sa anak sang Dios sa iya tawhanon nga kinaugali. Pag ang insenso nga ginasunog ang nagasimbolo sang iya pagampo para sa iya mga tawo. Ang padayon nga pagampo ni Kristo ginapakita paagi sa matag adlaw nga pagsunog sang insenso sa aga kagabi. Makaisa sa isatag sa katuig ang dugo para sa kapatawaran sang sala nga igabutang sa sini nga nagakahulugan
sang pag-ampo ni Kristo sa iya tanan nga birtud gikan sa iya mga pag-antos sa kalibutan. Kag kita ang wala na nagakinahanglan sing halad ukon manug-ampo kay mga kaabiyanan kag mga utod ko kay Ginoong Kristo ginasiling sang Bible scholar nga si Matthew Henry nga ang bersikulo 1 tugtog 10 sang Exodo 30 nagapatuhoy sa altar sang insenso nga nagasimbolo sa anak sang Dios nga si Ginoong Heso Kristo sa iya tawhanon nga kinaugali o kung ginatawag nga human nature. Kag ang insenso nga ginasunog ang nagasimbolo sang iya pag-ampo para sa iya mga tawo. But silingon mga kabyanan, ang insenso nga ginasunog sa matag adlaw nga tanan sa aga kag sa gabi nagapakita kag nagasimbolo sang iya pag-ampo para sa iya mga tawo. Amo ni ginatawag mga kabyanan kag mga utod ko sa English, His continual intercession for His people. Kag kita kung aton ibutang sa aton nga konteksto nga mga Kristiyano Katoliko, mga kabyanan kag mga utod ko, kung sang una, kung ikumparar nato ng aton subong nga panahon sa panahon ni Moises kag sa mga Israelinhon. Sila sang una, may altar sila nga ginasunugan sang insenso. Subong sa aton panahon, subong mga kabyanan kag mga utod ko, kita ang wala lang nagahalad sang insenso sa altar sa aton tag sa kasimbahan, sa aton tag sa kaparokya. Kundi ang ginahalad naton amo ang lawas kag dugo sang aton Ginoong Hesukristo para sa aton nga mga tawo agamuman sa kapatawaran sa aton mga sala. Kung sang unang nga panahon sa ila didto sa Israel, ang dugo sang sapat amo ang ginagamit nila agud mapatawad ang ilang mga sala kag ginabutang sa sungay-sungay sang ila altar. Kita naman nga mga Kristiyano Katoliko naga adlaw-adlaw na kita naga halad sang dugo ni Ginoong Hesukristo sa bayhon sang bino para man sa kapatawaran sang aton mga kasalanan. No? Kag wala ini ginahamlet kundi inom naton ini. Now mga kabyanan kag mga utod ko, may mga pamangkot ang aton mga katulad naton nga mga utod, no? Kag
iban man naton nga mga utod sa lain man nga pagtuo kita diri sa Pilipinas, oo, nagahalad kita sang dugo sang aton Ginoong Hesukristo adlaw-adlaw sa Santos nga Misa sa altar, tagsa ka altar sa aton simbahan, apang wala kita gainom kag solomente nga ang iya lang lawas sa bayhon sang tinapay amo ang aton ginakaon. Ag wala kita nagainom sang iya dugo sa bayhon sang bino. Ina mga kabayan ka mga utod ko, ang rason dira is amo nga hindi barato ang bino nga ginabakal kag ginagamit sa santos nga misa, no? Didto ya sa Amerika, pungsod Amerika kag sa iban magid nga mga pungsod, no, nga masiling naton nga mga manggaranon nga mga pungsod, they can afford o kung makasarang sila ya nga ang ilang mga parokya pag ang ilang mga kapilya, no, kasarang sila ya magbakal sa ilang bino bisan pila pa dira ka botelya agud nga masagamsaman, matilawan man sa mga tumuluo, no, sa tion sang santos nga pagpangalawat, no. Pero kung aton lang tawon sa santos nga kasulatan mga kabyanan ka mga utod ko, wala man nagsiling ang aton Ginoong Hesukristo nga dapat kung kita magkaon sang iya nga lawas, makaon man kita dapat mainom man kita dapat sang iya dugo. Wala man. Kay nakabutang siya man naghambal. Naghambal da. Kung sino man ang magkaon sang akon lawas o kung mag-inom sang akon dugo, nagapatimaan nga siya sumulunod ko. But siningon mga kabayanan kag mga utod ko, hindi lang gid nga dapat gid, no, nga duha kabilog ang aton kaunon kag imnon sa santos sa pagpangalawat. Kundi nga ang isa lang, it's either lawas o kun bino ang pwede naton mabaton sa santos nga pagpangalawat. Pero kay bangod nga ginapalabigid ang ostya o kun ang tinapay kay amoy na ang principal gid, no, kung nagapanguna gid nga butang nga dapat naton nga batonon sa santos nga pagpangalawat gani ginpakamaayos ang aton iloy nga simbahan nga sa mga pungsod nga hindi makasarang magbakal sang bino, no, sa mga parokya ang pwede gid nga refrain o kung paiway gid ang ang pag-inom sang bino, no, because nga sa bilya pa lang daan sa isa ka botelya mahal na, no, kag gina-recommend nang nga sa lawas lang o kung sa tinapay lang kita magbaton, no. Pwede may ara na nga kin isa ka Eucharistic miracle, no, nga kinhimuan pa gid na siya gani isang do ala mini film o kung pelikula pero lipot lang. May isa ka pari dito sa Europa, nagaling siya sa iya hometown kag pakadto siya sa Vatican ngadto sa Roma, mga kabayan ka mga utod ko, nag-stop over siya anay sa isa ka minuro kung sa isa ka village. Pag sa isa ka village kay ina mga kabayan ka mga utod ko, naghiwat siya sa santos nga misa, no.
Walang ina nga pare nga ina mga kabayan ka mga utod ko, nagaduda siya. Kag masiling naton nga daw 50-50 ang iya pagpati, no? Sa ostya, no? Na kung sa tiun gani nga ginabayaw ini niya, pwede siya pare mo. Kag ginakonsagrar ini sa gahom sang Espiritu Santo, nagaduda siya kag wala siya nagapati kung bala matuod gid man ini. No? Kag nagawonder siya nga matuod gid man bala ini. Wala man ini nagabaylo sa lawas ang aton Ginoong Hesukristo, no? O sa lawas ang manluluwas. Pag sa amo sina nga disposisyon sa iyang kaugalingon mga kabayan ka mga utod ko, ang aton Ginoong Hesukristo sa iya kaugalingon amo ang naghatag o kung naghimo sang tikang agod siya mismo nga pare, ang pare mismo nagahiwat sang santos nga misa ang magtuo na matuod nga nagabaylo ang substance o ng substance o ng substantial nga butang sang tinapay sa lawas sang aton manluluwas, no? Kag ina sa isa ka bes sang siya na ang nag-iwat mangyapon sang santos nga misa sa iya pagbayaw sang ostya mga kabayan ka mga utod ko, gulpi lang nga sa pagpihak ya nagbulit ang dugo. Pagtungod sa iya kakibot, ginuntat niya ang pagsaulog sang santos nga misa. Pagdali-dali niya gintago sa isa ka suludlan ang nagadugo nga ostya. Kag dali-dali man siya nga nagkadto didto sa Roma sa opisina gid sang Santo Papa. Kag iya ginpakita ang milagroso nga butang na kung sa diin ini ang nagtulod man sa Santo Papa nga ang simbahan naton ang dapat magsaulog gid sang kapiestahan sang Corpus Christi o nga tawag nga balaan nga lawas kag dugo sang aton Ginoong Hesukristo. So amoy na mga kabyanan ang isa ka pagpaambit ko sa inyo kagamo man ang kahulugan sang bersikulo 1 tubtob bersikulo 10 sang Exodo Kapitulo 30. Masunod mga kabyanan ka mga utod ko, ang bersikulo 11 tubtob bersikulo 16 sa amo man gihapon nga kapitulo, nagahambal diri nga ang buhis sa templo ang nagabalor sa sang tunga ka shekel. Ang shekel nga ini mga kabyanan ini isa ka sahi sang kwarta nga ginagamit subong sa pungsod Israel. Kung aton ini i-convert sa aton kwarta mga kabyanan, nagalabot ini sa 15 pesos. Gani, ang ginahambal diri sang Bible scholar nga si Matthew Henry, nagahambal nga ang mga manggaranon ang wala ginapabayad sing sobra o kun ang mga imol sing jutay. Ang mga kalag sa manggaranon kag imol ang alalangay, kag ang Dios wala sing pinilian. No? Pag ina mga kabyan kag mga utod ko, makita man ina naton sa Binuhatan Kapitulo 10 bersikulo 34
kag sa libro man ni Job, kapitulo 34, versikulo 19. Unahon naton ang binuhatan, kapitulo 10, versikulo 34. Nagahambal, nagsugod si Pedro sa paghambal. Karon na talupangdan ko nga alalangay ang pagabig sang Dios sa tanan nga mga tawo. Kag kadto kita sa Job, libro ni Job, kapitulo 34, versikulo 19, ang Dios nagtuga sang tagsa-tagsa, wala siya nagaapin sa mga pangulo, wala siya nagakabig sang mga manggaranon nga labi sa mga imon. So ano ba silingon sini mga kabyanan ang koneksyon diri sa sanduhan ni kadinalan nga makita man naton sa santo sa kasulatan sa aton subong ginatalakay nga bersikulo 11 tugtog 16 sang Exodo 30. Kay nagahambal diri sa iban pa nga mga halad, ang mga tawo kinahanglan okay. Maghatag suno sa ilang masarangan, no? Kaysa sini para sa kaluwasan sang kalag ang dapat alalangay sa tanan. No? Subot silingon mga kaabyanan, halin pagidman sang sadto una nga panahon, sa panahon ni Moises kay sa mga Israelinhon, pakadto subong sa aton nga panahon mga kaabyanan, ang Diyos wala sing pinilian sa aton. No? Wala siyang pinilian sa mga manggaranon kag sa mga imol. Tanan kita mga alalangay sa iyatubangan. Kagang ginahambal diri mga kaabyanan kag mga utod ko. Ini nahanungod ini sa mga kalag sa mga tawo. Isa sadto nga tion mga kaabyanan, wala pa ato nag-abot ang aton Ginoong Hesukristo. Gani nagmando ang aton nga ang Dios nga Amay nga amo ang nagaupod sa mga Israelinhon nga dapat magbayad sila sang balor suno sa ilaka sarang para sa kaluwasan sang kalag. No? Kay kung aton makita sa sulat sa mga Hebreo mga kabyanan, ang aton kalag matapos ang kamatayon ang pagahukman, no? Agani mga kabyanan sa pagpadayon diri, ang kalag sang tanan ang may pareho sing bili. Nga may pareho man sang ikalaglag, pag ang tanan nagakinahanglan sang kaluwasan. No? But silingon mga kabyanan, ang aton nga mga kalag nga mga tawo sa panulukan sang Ginoo ang alalangay. Wala sing may mataas kag wala sing may manubo. All, o sa English pa, all are equal in the eyes of God. O sa English pa. Kita nga mga tawo ang aton kalag pareho sing bili, ganing hambal nila nga imo kalag imo bakiro, no? Ang aton kalag kung malaglag ang kalag sang manggaranon, pwede man malaglag ang kalag sang imol, no? Kag tanan kita, no? Kung ang kalag sang manggaranon nagakinahanglan sang kaluwasan, ang kalag sang imol amo man. Subot silingon wala sing pinilian nga ginalantaw ang aton Ginoo sa aton nga mga kalag. No, halin pa na sa siling ko na kagina, halin pa sa tiyempo ni Moises kag sa pakadto sa aton tiyempo subong, no? Sa aton pagpadayon, ang kwarta nga ginasukot kag ginapabayad ang ginagamit para sa pag-alagad sa tolda nga teleponan. Ang
mga may sarangan hindi dapat magtanom sing kalain sang buot sa mga dugang nga ginasukot kag ginapabayad angot sa pagsimba sa Dios. Amo na gani mga kabiyan ka mga utod ko, no? Kung aton man kita ang mag-attend sang santos nga misa, no? Either adlaw-adlaw man o kung sa adlaw man sang Domingo, gina-encourage kita nga kung sa diin bisan pila ang maghulog man kita sa no, sa nagalibot na wala sa mga tigpaw, tigpaw na panawag eh. Bisan pila, no? Kay bangod nga ang aton simbahan, ang aton uloy nga simbahan, nagakinahanglan man sang suporta, financial support. Kay bangod nga hindi man ang simbahan makatindog sang iyang tiil kung wala sang may ginagiho nga kwarta, no? Mo man sa aton kung lantawon taman sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi mga kabyanan. Kita nga mga tao hindi labi na gid sa subong nga panahon, hindi kita makahulag kung wala kita sang kwarta, no? Bangod subong ang tanan nagahulag kwarta. Kag ina nabatsyagan man sang aton iloy nga simbahan. So amo man ina sang una nga tiyempo, hindi sa tanan nga tion makatindog, makahulag man. Amo na gani nga ang pag-alagad sa mga pari sa tolda nga teleponan sang sadto nga panahon ni Moises kag sa mga Israelinon ang nagakinahanglan man sang financial support o kun pundo. Iti karon kun ano dang ilang hikuton kag wala sila sang may gihiuon nga kwarta, ano ang ilang ano no ano ang ilang paano nila mahimo ang ilang ministeryo. Sinsa gid mga kabyanan, basko gabing hangin ang pirta siragol pe. Kailang gid mga kabyanan ha. Okay, balik kita mga kabyanan. So gusto ko lang no nga balikan atong ginahambal ko pag ulang gid, no. Amo man sa ato na nga mga simbahan sa ato mga parokya mga kabyanan, hindi kita kabay nga hindi kita tani magdinalpok. Hindi kita tani magsiling nga may ilang da pasarang man na sila. Hindi man, no. Kay bangod nga kung wala sila kwarta, wala man sila sang gihuon, paano sila makapangalagad sa aton, no? Oo, mapangalagad sila sa Ginoo. Okay na. Pero paano sila makapangalagad sa aton nga mga tao kung kita mismo nga mga tumuluo mga kabayan mga utod ko ang hindi ang wala sang pundo o kon financial support, no? Ang mga kabayan nga mga utod ko ang ginapangayo man na nila hindi man siling nga milyon kundi ang aton lang nga ikasarang, no? Labi na gid kung kita mga middle class di way man sila ka person sa aton nga dapat amo gid ni wala man, no? Ti mga kabayan ka mga utod ko siguro kahibalo man kamo siguro, no? Pero hindi lang ko maghambal. Sa aton lang ya. No, sa aton lang ya. Aton lang yang simbahan. So, gina-encourage kita.
Wala kita ginapilit, gina-encourage kita sa aton mga parokya, ang aton mismo Iloy nga simbahan mga kabyanan, nga maghatag man kita bisan pila lang, no? Namba na gani basi may mga sobra-sobra kamuda, kay man may manas lang sila nga tanan nga may ara kay hatag mo, hindi man. Kay nga ang simbahan nakahangop gid nga labi na gid sa aton subong nga panahon nga kapuraot. Pero anab lang may sobra ikaw, hatag ka man, no? Hindi ka magdinalo. Mo lang yata na but ko silingon, no? Pag amo man ina ang luyag ipalabot sa aton Iloy nga simbahan sa aton. Magmangin maalwan kita. Pag diri naman niya, ti basi masiling ka mo mga utod ko, ambal di ni Matthew Henry diri, Bible scholar, di ko pagakiga niya ha. Eti amo niya ang iya niya komentaryo mo. No? Igambal di ho, ang mga may sarang ang hindi dapat magtanom sing kalain sang buot sa mga dugang nga ginasukot kay ginapabayad angot sa pagsimba sa Dios, no? Inaya mga kabayan mga utod ko sa una pa ng atsimpo. Pero subong ang aton Iloy nga simbahan, wala man sila nga, ikaw manggaranon ka. Pwede hulog ka di sa kamilyot. Hindi. Wala sila gamando. Huwag gamando ang aton Iloy nga simbahan. O halimbawa, sa mga balay-alaypan, o sa mga home for the aged, no? Nga ginadumalahan man sa mga kongregasyon nga nabilong sa simbahan katoliko, sa simbahan, sa malabi na sa mga madre nga ina. Huwag mas lagi sila nga dapat sa kamilyon kay manggaranon ka. Hindi. Ang ginapangayo sa mga madre, no? Aton Iloy nga simbahan, ang may sobra lang, no? Kung gusto mo mag-donate sa dako-dako, pwede gid. Lipay na sila. Pero lantawon taman sa aton mga kaugalingon, nga kung maghatag kita bukal sa aton nga tagipusoon sa aton kagustuhan. Hindi nga daw napilitan lang kita. Ibangod nga nagakalipay ang Ginoo sa mga tawo nga may maalwan sing tagipusoon kag sa mga may maalwan maghatag. Pag nagakasubo ang Ginoo sa mga tawo nga do napilitan lang maghatag. No, amo na siya dapat mga kabyanan. No? Sa atong pagpadayon, ang kwarta ang hindi makapatawad sang sala sa kalag, pero sarang ini magamit sa pagpasidungog sa iya nga amo ang nagpatawad sa nakasala. Kag ang pagtipig sang ebanghelyo kung sa diin ginagamit ang pagpatawad. Mga kabayan ka mga utod ko, amo gini no, iban sa aton. Masiling naton nga hindi man naton malikawan mga kabyanan sa mga tao nga may sarang. Kaya man ko ga-judge sa ilan. No? Pero atob lang gusto nila hindi sila maghatag kay mawadaan sila. Doon nagkapakita nga doon na Diyos nilang kwarta. Kag ina mga kabayan ka mga utod ko ang hindi dapat. No? Ang kwarta ginagamit ina bilang monetary exchange. Ang kwarta ginagamit inaabot nga magbulig sa iban. Ibakal sa mga kinahanglanon. Pero sila nga Diyos, imuon mo daw Diyos ang kwarta, isa ina kadako nga sala. Kagaryo ginahambal diri nga ang kwarta
hindi makapatawad sang sala sa kalag, no? Amoy na isang una no? Una nga tiempo, no? Labi na gid diri sa aton, dumduman ko lang sa kasaysayan sa aton pungsod mga kabyanan. Bangod kay ang mga pari isang sadto nga panahon sa tiempo Kastila diri pa sa aton sa Pilipinas, ang mga may sarang niya, siyempre gusto man nila mapatawad ang ila kasalanan, kag ang mga pari sadto sang una nga daw utok lang kwarta, no? Di man way ko gaano sa iban nga mga pari, sa tanan nga pari. Sa mga una to yung nga tsimpo nga may ara gid yang mga pari yang ang utok nila ya kwarta. Iti ginambal nila yang magambal ang isa ka tumuluon plapit sila, padre paano ko ni man mangumpisar ako sa imo. Oh. Tapos sa kumpisarya ang ginahatag yang penitensya, ginambal yang okay para mapatawad sala mo donate ka lang sang amo na donate ka man sang inyo basta nabalaan sa pare nga tumuluo ka sang unang sang Chimpo Kastila kag may sarang ka kag ang pare nga nagahambal utok kwarta kag wala nagasunod sa ginamando sang aton Ginoo nga ila katong manging katungdanan ay ambalang ka lang nila nga inang donate ka niyo patawad na sala mo. Kag isa pa gid na mga kabyanan, no? Isa sa mga madulom nga kasaysayan sa aton pungsod, no? Kag amo man sa aton simbahan diri simbahan Katolika diri sa Pilipinas. Ibangod sa mga pari nga mga utok kwarta nga wala nagasunod sa ginamando sang simbahan kag sang ginamando sang aton Ginoong Hesukristo nga mailang mga katungdanan, ginabusaran nila ang tawag nga plenary indulgence o kung indulhensya plenarya para sa mga kalag sa purgatorio. Amoy na mga kabayanan ka mga utod ko, ang natabo sa una. No? Kag ina mga kabayanan ka mga utod ko, kita ina siya sa sinulatan ni Dr. Sarizal, among no limitang nire. So mga kabayanan ka mga utod ko, inabusaran sang iba niya nga mga pare sang una nga Chimpo Kastila, ang tawag indulhensya plenarya o kung plenary indulgence. Kaina nga mga pare, utok kwarta. Nasilaw sa kwarta, kag dunahangul-hangul sa kwarta. Huwag na nila gin panumdom, no? O kung hungod gid nila nga wala gin panumdom, o kung basi nalipat lang sila, makita makaano, kung ginamando sang simbahan, kung ginamando sang aton Ginoong Hesukristo. No? Gingamit nila ang ina nga mga doktrina sang simbahan agud nga magpamanggad sang ila kaugalingon. Amo ina ang masubo sa aton mga kabyanan. Isa sa mga madulom nga kasaysayan sa aton simbahan diri sa Pilipinas. Hindi na mahinago. No? Ano yung mga kabyanan ng mga utod ko? Kung nagahatagid man kita sang kwarta sa simbahan, hindi ina rason nga naghatag kita mapatawad na ang sala sa aton kalag, no. Nagahatag kita bangod bilang porma sang pagpasalamat kay kita napatawad na sa aton mga sala. Kag amo man pagbulig sa mga tawo nga yara sa simbahan nga nagaulobra, labi na gid ang mga utility workers nga nagaobra dira. Kag amo man siyempre ang simbaang pare mismo.
Kay iban nga pare, wala ya sila nga may allowance sila halin sa ilang nga diocese, no? Kung sa ilang man kongregasyon, kundi nga naga hulat lang ang nagasalig sa grasya sang Ginoo paagi sa mga tawo nga nagahatag sa simbahan nga ila ginaalagaran. Amoy na mo silingon mga kaabyanan. Kag siyempre mga kaabyanan ka mga utod ko, ang kwarta nga ginahatag naton ginagamit man ina siya, no? Sa iban man ng mga bagay, hindi lang sa pangsweldo sa mga utility workers, hindi lang sa pang-allowance ni padre o kung sa pare, kundi nga ginagamit man ini siya sa pagpalapnag sang ebanghelyo sang atong Ginoong Kristo, magpundo o kung maggasto sa pagpatindog sa mga kapilya, no? Ngayara sa mga malayo, sa mga masiot nga mga lugar kung sa diin gusto labuton sang aton simbahan nga para makabati sila ang mga tawo nga nagapuyo didto labi na didto sa bukid, sa mga far-flung areas mga mga utod ko nga nagapuyo didto nga mga tawo pag wala sila yasang ihibalo nahanungod sa pulong kag sa ebanghelyo sang aton Ginoong Hesukristo, no? Amo ina mga kabyanan. Kagliton kita mga kabyanan ka mga utod ko. Sa bersikulo 17 tubtob bersikulo 21 sang Exodo 30. Nagahambal dira mga kabyanan nga ang labador nga saway nga ginasudlan sang tubig ang napahamtang malapit sa tulda nga tilipunan. Siya aron kag ang iyang mga anak nga lalaki ang kinahanglan magpanghinaw sa ilang mga kamot tiil sa sini nga labador. Sa tagsakation nga sila mag-alagad. Ini ang nagatudlo sa ila sing kaputli sa tanan nila nga pag-alagad kag likawan ang kahigko sang sala. Mga kabayan ka mga utod ko, gusto ko lang ikuno na ang intention o kung ang ginatawag nga ang labador nga saway nga ginasudlan sang tubig ang ginagamit ni Aaron kag sang iya mga anak nga lalaki agud nga hinawan nila, no? Kay ginamando sang aton Ginoong Hesukristo Ginoo ang Dios nga Amay, no? Sang tion nila sang amo nga sadto nga tion ang Ginoo nagatudlo sa ila sing kaputli sa ila pag-alagad. Magsiling nga kaputli sa pag-alagad ang paghugas nila sang ilang mga kamot, sang ilang mga tiil niya aron kay sang iya mga anak na lalaki nagasimbolo sa ginatawag nga purification. Dapat tinlo sila, no? Tinlo sila, wala sila sing kasawayan. O kagahambal dire nga ini man nagasimbolismo nga ang pagpanghinaw nila sang ilang mga kamot kag tiil didto sa labador nga saway nga to ang dapat likawan nila ang kahigko sang sala. Mga kabiyanan ka mga utod ko, ang sala o kon ang sin, sala. Amo ang butang nga nagapahamulag sa aton Ginoo. Sa tion nga magpakasala kita, ginaseparar naton ang aton kaugalingon sa Ginoo. Pag ina man ang sala nga na amo ang nagahigko sa aton kalag. Gani mga kabayan ka mga utod ko, ang sala dapat lamang
nga makakas ini sa aton kalag paagi sa ginahambal ko na ang mga nagliligad pa paagi sa sakramento sang pagkumpisar. Na kung sa diin ginakumpisar naton paagi sa pare ang aton mga sala. Ay ang mga pare nahambal ko na sila ang mga persona ni Kristo. Na paagi sa ilang ministeryo ginapatawad ang aton mga sala sa aton Ginoong Hesukristo. Oh. Nambal dire, hindi lang dapat sila manghinaw pag mangin matinlo tungod kay sila mga pari, kundi sila ang kinahanglan manghinaw ang magpabilin nga matinlo sa tion nga sila mag-alagad. Kung silingon mga kabayan ka mga utod ko, ining si Aaron ang iyang mga anak lalaki. Ang hindi lang dapat nga ini isa kapag sulundan antes sila mag-alagad, kundi nga ginasunod dapat sundon nila mga kabayan ka mga utod ko. Bangod ini nagasimbolo nga dapat mangin matinlo sila gikan sa sala. Hindi kay sila mga pari, hindi sa ila rolyo nga mga pari, kundi bilang mga katawhan sang Dios. Kay ang sala mga kabyanan sa tubangan sang Ginoo isa ka mahigko nga butang. Kag kun aton man ibutang sa aton konteksto no sa aton nga mga Kristiyano Katoliko nagahambal diri sa aton ini nagatudlo man sa aton nga kinahanglan adlaw-adlaw kita magpalapit sa Dios magpangayo sing patawad kag hinusulan ang sala nga aton nahimo pag sa aton pagtan-aw sa dugo ni Kristo para sa aton kapatawaran nga sa madamo nga butang aton ginabustaran. So amo na mga kabayan sa aton unibutang naton hindi lang sa akon kundi pati man sa inyo mga kabayan kamangutod ko pati sa aton tanan no ini mabasahan sa mga bersikulo 17 pakadto bersikulo 21 sang Exodo 30 nagatudlo sa aton no pwede naton ma-apply ini sa aton subong nga panahon no hindi nga literal nga i-apply naton nga dapat may ara man kita sang labador nga saway, malapit sa aton balay, kag dason hinawan ta ini, hinawan ta sa aton kamot kag tiil, agud mangin matinlo kita. Hindi. Ang iabot silingon sini sa aton, suno pa sa kay Matthew Henry, kag suno man sa ginatudlo sang aton simbahan, kinahanglan adlaw-adlaw ang may ara kita sang oras nga magpangamuyo sa aton Ginoo. Pamalandungan ta ang iyang mga pulong pagpamatian kung ano ang ginahambal niya sa aton paagi sa pangamuyo. Kag kung kita man makatalupangod nga kita nakahimo sang sala, dapat gid naton pangayuan sang kapatawaran isa lamang ang aton Ginoong Hesukristo lamang ang makapatawad kag ang Dios Amay pagid pagamuman hinulsula naton nga kabay pa sa liwat hindi na kita maghimo sang amuman gihapon nga sala. Kag gusto ko lang dugangan ini nga dapat likawan naton ang mga okasyon sang sala nga kung sa diin pwede kita mabulid kag mahulog gihapon sa pagpakasala. No? Kag siyempre aton man lang tawon, no? Aton man nga panumdumon nga ang aton mga sala nga ini ginahugasan ini sang aton Ginoong Hesukristo paagi sa iya dugo kung kita magpalapit sa sakramento sa pagkumpisar sa pagpahauli.
Kaining dugo nga iya ginula sa aton sang siya ang ginlansang sa cross. Ang wala na yang didto lang kundi nga sa gihapon ginaula niya ini agud kita maluwas. Ugaling lang ay aton ini ginaabusaran. Aton ini ginabastos. Pagsamasami ginabaliwala naton. Pagamuin na mga kabyanan ang nagakatabo, ang masubo nga realidad. Liton kita mga kabyanan ka mga utod ko sa hingapusan na sang aton nga pagtalakay sang ginbasa naton nga kapitulo. Suno naman sa kapitulo 22, no? Ang kahulugan sang bersikulo 22, pakadto sa bersikulo 38 sang Exodo 30. Nagahambal diri suno kay Matthew Henry ang mga pagsulundan nga ginhatag diri agud manginbalaan ang lana nga inughaplas kag ang insenso nga pagagamiton sa pag-alagad sa tulda nga tilipunan. No? Agud mapakita ang kabalaan sini ini nga lana ang may simbog sa tulda nga tilipunan nga manayanaya sa panulok kag kag ang baho sini. Ang ngalan ni Kristo ang kaangay sa lana nga inughaplas nga ginbubo, no, nga makita sa ambahanon ni Solomon kapitulo 1 bersikulo 3 kag ang maayo nga ngalan sa mga Kristiyanos ang kaangay man sang malahalon nga lana nga makita sa libro sang Manugwali kapitulo 7 bersikulo 1. So, ano ba silingon diri mga kabyanan? Ang lana nga inughaplas o simply balaan nga lana ini nagarepresent, no, nagarepresent kung para diin ini gamiton, no? Pag nagasabat ina siya kung sa tion ni Moises kag sa mga Israelinhon, ini ginagamit sa tulda nga tilipunan. Now, subong ang mga kabayan ka mga utod ko, ang lana nga ginagamit naton, no, nga naghalin pa ini sa naghalin pa ini mga kabyanan sa naligad nga Huwebes Santo o kung sa inyo da mga lugar kay dito sa Diocese of Kabangkalan, dira sa Diocese of Kabangkalan, dira sa Negros, no? Ang ilayang Christmas o kung misa sang Krisma, ginahiwat nila ya sa adlaw sang Martes Santo. Okay, valid man na. Kahit siyempre, ang mga parokya kung sa diin na assign ang mga pare, malayo, no? Dire sa Archdiocese of Haro, mga medyo malapit-lapit, no? Kag sa adlaw sang sa aga sang Huwebes Santo, every year ginahiwat ang yatawag nga misa sang Krisma o kon Christmas. Sa sulod sang misa sang Krisma mga kabyanan ka mga utod ko, may ara na da nga isa kadako-dako nga banga nga ginasudlan sang pure kun natawag naton ini nga puraw, no, hindi lang magsala, puraw nga lana na kung sa diin ginabindisyonan sang obispo, no, ginahuypan niya ini nga kabayan ka mga utod ko, ang paghuyopya amo ang nagasimbolo sa pagbindisyon sang Espiritu Santo nga ini nga lana amo ang manginbalaan.
Kagang inangala ng mga kabyanan ang ginagamit sa mga tawo nga kung sa diin ginahaplas sa mga masakiton. Kag inangala na ginagamit sa tawag nga anointing of the sick o kung pagbadlis sa mga masakit. Di badlis nga Merkulis badlis ha, pagbadlis sa mga masakiton. Silingon ang lana nga ginagamit sa sakramento sa pagbadlis sa mga masakiton o kung anointing of the sick, mga kabayan ka mga utod ko, ang naghalin pa sang nagligad nga Huwebes Santo. Pag ginadala sa mga pare, ginakandos nila dito sa dako-dako nga banga, ginakandos nila, kag ginadala sa ilang mga tag sa kaparokya, ay kung ila ina gamiton sa pagbadles sa mga masakiton, pag-amo man, no? Sa mga masiling naton malapit na sa kamatayon. Nga, ayahan lang, no? Paagi sa pagbadlis sa ilang nga mga nagamasakit, base pa lang maayo. Itugot sa mahal nga Dios nga mag-ayo sila pagi sa ina nga sakramento. No? Mga kabayan ka mga utod ko. Agamo man ina diri sa lana nga inughaplas nga ginagamit sa sadto nga tiyempo tanday Moises kag sa mga Israelinon didto sa tulda nga tilipunan. Kagang lana ato may mga simbog pa mo, no? Kung inyo dira makita, no? Kag kung i-review nyo ini tapos ning aton nga live nga aton video, biyanan nga mga utod ko. May mga simbog ni, hindi lang gid puraw, no? May mga pamot ini. May 20 kalibra nga mira, nga agwa, may 10 kalibra nga mahamot nga kanela, may 10 kalibra nga mahamot nga kalamo, pag 20 kalibra nga kasiya, no? Pag ang lana nga ini, pagalin ini siya sa olibo. It is an olive oil. Mga kabayan ka mga utod ko. Amo ina ang komposisyon sang lana nga inuhaplas o kon the anointing oil. No? Ang mga kabayan ka mga utod ko dire, no? Aton liwato, no? Ang ngalan ni Kristo. Ang ngalan ni Kristo kaangay sa lana nga inughaplas nga ginabubo o kay hambal diri naka-mention ako di kagina sa libro sang Bahano ni Solomon kapitulo 1 bersikulo 3 gambal nga may kaamyon sa palibot nimo sa pagmitlang sang imo nga ngalan ang imo kahumot akon madumduman wala sing babae nga hindi maghigugma sa imo ut silingon ini nga dinalan mga kabiyanan, halinman sa balaan ng kasulatan, ang nagapatuhoy sa kay Ginoong Hesukristo. Kag, inahambal man dire, nga ang maayo nga ngalan sa mga Kristiyanos ang kaangay man sang malahalon nga lana. Nga makita sa libro sang Manugwali, kapitulo 1, kapitulo 7, bersikulo 1, naghambal nga ang tungganon nga ngalan mas maayo pa sang sa malahalon nga agwa. Kag ang adlaw sang imo pagkapatay mas maayo pa sang sa adlaw sang imo pagkatawo. So ini gyapon mga kabyanan nagapahibalo man kag nagatudlo man sa aton Ginoong Hesukristo, no? Kag siyempre man sa aton mga tawo, no? Hambal diri ang dungganon nga ngalan mas maayo pa sang sa malahalon nga agwa, no? Kung ikaw nga tawo nakahimo ka sing
nagakabuhi ikaw, nakahimo ikaw sa maayo, sa mga matarong nga mga buhat. Ang imong ngalan mas dungganon pa sa malahalon nga agwa. Pag ang imo kamatayon, amo gid ang pinakamaayo sa adlaw sang imo pagkabuhat. Kay man, ang isa ka matarong nga tawo, pag ang isa ka tawo nga nagabuhat sang maayo, balaan sa atubangan sang Dios. Kung sa tiyon nga mapatay siya, automatic palangit na siya. Kaya nga ginsunod niya ang kabubuton sa mahal nga Dios kagamuman ang kabubuton sang simbahan. Ang nga tudlo ya sini. Padayon kita mga kabayan ka mga utod ko. Ang insenso ginasunog sa bulawan nga altar nga mixkla. Kung ini gamiton, ginalugay ini sa jutay. Gani nagapahumot ini sa Ginoo, pahamuot ini sa Ginoo, agud mapilasan ang manunubos. No, ambot silingon, ini nagasimbolo ang insenso nga sunog ini siya sa golden altar, no, nga may mixklada. Di kung gamiton ini siya mga kabyanan, ginalugay ini ang jutay gamay lang ang paglugay. Pag ini isa ini kabutang nga makapahamuot sa Ginoo. Ini mga kabyanan naga represent sa ginatawag nga kasakit kung sa mga pilas sa aton Ginoong Hesukristo sang siya ang ginlansang sa krus. No, kaya ang balde sang iya ginahalad ang iya kaugalingon bilang sakripisyo nga mahamot. Ini ang hindi dapat gamiton sa ordinaryo nga butang, mga kabayan ka mga utod ko. Ang lana, no, o kung ang insenso, muman to nga time, no, basta gani, pakadto man sa ato nga simpo subong, basta gani balaan, nung kagid, kag hindi gid pagamiton sa mga wala pulos nga butang, kag sa mga ordinaryo nga mga butang. Kay ang balaan. Wala na. Why na question? Ang balaan. Hindi dapat pagbastuson, hindi dapat pagpatumbayaan o kun abusaran. Sa atong pagpadayon mga kabyanan, gani ang Dios nagatanom sa kaisipan sang iya mga tawo nahanungod sang pagtahod sa pag-alagad sa iya. Pag nagatudlo sa aton agud hindi ini pagbastuson o kun abusaran ang anuman nga butang nga ginakabig sang Dios nga balaan. Bal ko nakagina no? Muna isa kadako nga pagtampalas sa Dios ang paglangulango sa mga butang nga balaan kag hampangan ang iya pulong kag mga sugo. Isa ka makatalagam kag patal ang paghimo bilang pangabuhian ang ebanghelyo ni Kristo agud iduso ang mga dutanon nga mga interes. Mga kabyanan ka mga utod ko. Ini ang nasiling naton ginagamit sang iban. No? Ang balaan ginabastos. Ang balaan nga mga butang wala ginatahod. Ang balaan nga mga butang wala kabig nga iya sang Dios. Munang isa sa mga masubo nga nagakatabo kung kaisa sa aton palibot. No? Mga kabyanan ka, mga utod ko. Labi na gid, no? Balik kita, no? Balik naton. Sampol sa paghiwat sang santos nga misa, sa tion na sang santos nga pagpangalawat, ang iban abaw, no? Wala pa man ko kakita, pero I mean sa mga nabasahan ko sa mga nabatian, ang iban nga mga tumuluo, wala nila ginatahod ang aton Ginoong Hesukristo nga yara sa ostya. Ni pagduko, wala gani. Kapila na, duko. Dapat kung kapila ka, kaglapit ka na, dapat duko ka. Ha? Kaya nga,
It is your sign of respect, tanda ina sang pagtawod mo sa lawas sang aton Ginoong Kristo nga dapat tahuron, no? Kay man mga kabiyanan ka mga utod ko, it is a blasphemy, pagtampalas, no? Sa iya ang mga butang nga balaan kun ini ginabastos ka abusaran, no? Ag gusto ko man ni kuan ini ha, gusto ko man ni emphasize man niya, ang iban ang pulong gina langulang ginahimuan nga mga palangabuhian, no? Amo na pala hambal nila nga sa isa ka tawag ni sa isa ka nakit-an ko man sa social media, particularly sa YouTube. Si kung nabatian ninyo si Brother Paul San Pablo Alima, nga halin siya sa Jehovah's Witnesses, no? Mga saksi ni Jehovah, nag-convert siya, nagsulod siya sa pagkakatoliko. Ambal niya may tatlo ka pamaagi agud magmanggaranon ang tawo. Mangin drug lord, mangin landlord, o kon mangin lord. Nga Ang ikatlo nga ginambal ko nga mangin lord, pwede lang nga magbakal sa sang Biblia sa bookstore, no? Halimbawa, butang ta 300 lang iya ginansya, no? Bakal siya to, so wali-wali siya. Pero nawali siya, no? Dason engganyo na siya ng mga miyembro. Praise the Lord kuno. Di karon siyempre ang iyang mga miyembro para ano tawag ni nagahatag sa iya sang kwarta. Di siyempre kung masupot, ano na siya, manggarano na ang tao nga nagpastor-pastor. So mga kabayan ka mga utod ko, isa ina kapag tampalas, kag isa ka makatalagam, kag patal ang paghimo bilang pangabuhian ang ebanghelyo ni Ginoong Hesukristo. Agod lang nga iduso niya ang iyang mga dutanon nga mga interes. Okay. Di ba si masiling kamo gaamo man ko na? Hindi, no? Mga kabinan ka mga utod ko, iklaro ko lang sa inyo ha. Wala ako dire nagpangalagad sa inyo agod nga magmanggaranon ako. Hindi. Kay ini ang nabatsagan ko nga ginatawag ako sang Ginoo nga ipalapnag ang iya mensahe, ang iya pulong, ang ginatudlo sang simbahan sa aton kaugalingon nga lingwahe nga amo ang hiligaynon. Kay ti makita ko man mga kabayan ka mga utod ko. Masiling ko ang balon ko sa inyo. Wala gid sa ako sing may nakita nga nga Ilonggo o kon speaker abi native speaker abi sang Hiligaynon nga nagahawali gid sa kaugalingon niya nga pulong. Yara ko man nakita pero nagatagalog sila. No? Ang akon is mga kabiyanan ng mga utod ko, ginaccept ko kung ano ang gusto sang Ginoo. Ti ang hambal ko nga
Kung amo gid man ini kay bangod nga Lord wala ako obra, hindi ko nahuya man ako gani no nga masiling naton inang basi bala dumdumon no nimo nga ah himuon ko ni nga palangabuhian, hindi ko. Patudtod lang nga hindi ko ya, hindi ko Lord. Pero kay ikaw nagambal, kag ikaw ang nagbuot sini, kag wala man ako sa obra. Kung ano gid maning malabutan niya, ikaw na lang may balo. Ang importante, ginhimo ko ang luyag mo. No? Kani mga kabiyanan ko mga utod ko, base may parehas man sa akon nga hiligay non speaker, native speaker, na gusto man mag ano, pagpalap nagsampulong, hindi niya ako niya nga monopolize lang, monopoliya ko lang ni hindi pwede. Hindi basta mo lang ni papanumdum ko sa inyo mga kabiyanan ko mga utod ko. Kung may calling ka mo, kung magpalapnag sampulong, bilang isa ka laiko, iidukaran nyo anay ang kaugalingon nyo sa mga ginatudlo sa simbahan, sa mga pulong sa aton Ginoong Kristo, labi na gid ang santos nga Biblia. Pag hindi nga mag-rely kamo sa inyo nga kaugalingon nga pagintindi, kundi nga rely kamo kag pangamuyuan nyo kung ano ang ginabuot sang Ginoo sa inyo. Kay labi na gid no ang santos nga Biblia nga ni. Kita nyo gani mga kabyanan, wala ko yagin ano, no? Nagkuha ko ya gani sang Bible scholar, no? Actually naka-English ini siya mga kabyanan. Pero ginlubad ko sa iligay nun, agud nga hindi na ko mabudlayan sa pagpaintindi kung anong silingon sang kapitulo nga aton nga ginabasa. No? Amo na siya mga kabyanan ka mga utod ko. Okay? Kita nga mga Kristiyano Katoliko, ginahambal ko sa inyo, kag ginapabalota kamo, mga kabyanan, nga, ini, ha? Kita nga mga Kristiyano Katoliko, ang hindi lamang nakadepende sa Biblia, ha? Hindi kita Bible alone, hindi kita Scripture alone, kundi nga kita nagasalig kita ang Biblia isa sa ginasaligan naton, ha? Isa sa ginasaligan naton. Ang kunan pagid ang church magisterium, no, ang mga pagpanudlo sa aton kaparian, sa aton mga kaobispuhanan, kag amo man sang santos nga Santo Papa. Kag ang mga tradisyon ang ginbilin sang mga apostoles kay mga gintutunan sa aton Ginoong Hesukristo. Ha? Amo na nga dason sa pagid ang katisismo naton na amo pagid na mga kabiyanan ka mga utod ko. So amo ini no ang aton nga silingon. Okay mga kabiyanan ka mga utod ko, diri nagadulog kita pag nagatapos sa aton nga programa sa subong nga adlaw sang Miyerkules, Setyembre 27, 2023, kag ato na natapos ang pagbasa sa Exodo Kapitulo 30. Sa liwat, nagapasalamat gid ako sa inyo mga kabayan ka mga utod ko sa pag-react, sa pag-like, sa pag-heart react, sa aton man nga mga videos nga aton nga ako nga gina-produce, no? Binagi dining isa sa aton nga pag live streaming pag sa pag-upload ko sa aton YouTube channel. Gani kung ikaw nga nagalantaw subong sa aton nga live streaming, no,
o kung nagabisita ikaw sa aton nga Facebook page, ang Pulong San Diyos / Hiliganon Catholic Bible Reading, ang palihog pinuta ang like button na good updated ikaw sa mga content kung nga gina-post labi na gid sa mga videos, no? Labi na gid dito sa aton nga pag kung kitang mag-live streaming. Agamo man encourage ta gid kamo i-like niyo man ang aton nga YouTube channel, ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Agud mga updated man kamo sa mga video nga aton nga gina-post dito, no? Mga mga utot ko. Gani, dili lang kita anay hasta kag tapuson ta ini paagi sa malipot nga pagpangamuyo. Pangamuyo sa tapos magbasa sang santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesucristo, Diyos nun nga agalon, ikaw ang pulong sang kabuhi. Nagatuo ako o Ginoo sang kamatuoran. Apang dugangi ang akong pagtuo. Panigugma ko ikaw o Ginoo sang dalan sa bugos mga kusog. Pangud nagmando ka sa amon nga sundo ng imo mga sugo. Nagapangamuyo ako sa imo o Ginoo sang kabuhi. Nasimba ko ikaw, pinadayaw ko ikaw, pinapangabay ko ikaw, pag ginapasalamatan ko ikaw. Sang imo regalo nga amo ang santo sa kasulatan, Apo di Maria, akong tandaan kag halungan ng imo pulong sa akong kaisipan, pamalandungan sa akong tagipusoon. Jesus sa amon agalon, dalan, kamatuoran kag kabuhi, paluoy kami. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kag amuyad to aton mamlipot nga pagpangamuyo mga kabanan kag mga utod ko, kag dili na lang kita anay hasta pagmadamo gid nga salamat sa liwat pro Deo et Ecclesia para sa Dios kag sa simbahan. Amen. Ako si admin ninyo kag ini ang Pulong San Diyos / Hiligaynon Catholic Bible Reading.